Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Timog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-11 na kita sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw sang Sabado? Ang iban sini ginasigahom ta bago lang nakatapos ang panglabada, uniforme sang mga estudyante. Monday to Friday, ara pa sa eskwelahan ang mga estudyante ta. Ti subong siniligwa, Sabado mga kaaksyon. That is why nga tiglaba, tigpalahuway sang iban man nga mga kaaksyon ta. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan ni Opdanay kita mga kaaksyon. Tubtob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga informasyon. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal karon dugay-dugay plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga barangays kag kapuro kanta dira sa palibot sang syudad sa Bacolod, Oxlang.
sa mga kaaksyon ta outside naman sang syudad sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa Negros Oriental kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga officers and men sang Operation Tulong Task Group? Padayon ang nagalibot sa pila ka mga lugar diri sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Okay lang biyahe tatoy. Basi kung hindi okay, karon dugay-dugay. Karon maghapon-hapon na. Basi mag-okay na ang aton sining nga biyahe. Pero subong nga gado kaninit gito. Ay, pertigil. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Eden Aboso. Mga napatay bangod sang rabies sa probinsya nagsaka nagligad nga tuig 2019 kumpara sa tuig 2018. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni Aksyon Artay Hupon. Temprano nga pagparehistro sang Bacolod noon ginalauman sang Comelec officer angot sa natalana nga voters registration umpisa sining Enero 20 sining nga tuig. Samtang sa BCPO naman nga balita igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa Investigation and Detective Management Unit o kung ay DMU nagpatigayon sang evaluation sa mga personnel nga nagsubmit sang ilang explanation sa pagpalagyo sang apat ka mga preso sang Police Station 3. May balita man kita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Igabalita ni Aksyon na John Diaz, lalaki patay matapos gintadtad sang buno sang isa ka senior citizen sa Banwa sang Morsya. Si Loso nagapangumon na nga motibo sang krimen ang ay puwerte manino. Pagpangimundo hindi mo mabalaan. Samtang sa patrol naman nga balita, LTO Chief Regional Director Ramos dismayado sa resulta sang road safety program sang Region 6. Samtang may balita man kita out of town sa syudad sang La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor, bangkay ni La Carlota City Mayor Halandone nagabot na siningaga sa among syudad. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, Dr. Ditinado sa kapulisan matapos hubog nga nagmaniho sang Hilux nga pick-up kaginbungguan ang salakyan sang pulis. Huwag ni siya guro na magpuli kagabi nga nagpahubog siya. Samtang sa balita nasyonal, duwa ka mga Armed Forces of the Philippines battalions na ka-standby para sa Middle East evacuations. Samtang na-confess nga shabu sa nakaligad nga 3 katuig mas madamo sang sa bilog nga termino ni anay Presidente Aquino suno sa PDEA. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay mahina ang kalaban.
But before sinayara na yung resulta sa aton sining nga unang draw sang Small Town Lottery o Kudistiel sa sining adlaw sang Sabado sa ika-11 na nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 13 kag 2 liwat 13 and 2. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:55 na nga oras. Balik kita diri mga kaaksyon sa diniginamang madugay, sunod-sunod nga mga report sa aton sining nga mga action reporters ang inyo sini mabatian diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. But before sina mga kaaksyon sa aton sining nga mga balitaan, diri kita naiho galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule may 3 ka anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why gina-recommendar ta sa inyo DTX 500 capsule na ang gamiton ta matagadlaw. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kundi gani sa online, kag pag-deliver man sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang man magpadala mensahe, mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:57 na nga oras. Kadtuan tanang reports gikan sa News Center. Upod kay Aksyon Dorel Cabato sa mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Duwa ka mga Armed Forces of the Philippines battalions naka-standby na para sa Middle East evacuations. Although nga wala pa man sang mando ang pungsod sang Pilipinas, pero need gid nila nga i-evacuate ang mga Filipino workers dito sa lugar. Samtang nag-confescar nga siya na kaligad nga tuigo, mas madamo sa bilog nga termino ni Anay Presidente Aquino suno sa PDEA. But before sina mga kaaksyon, may flash report sining matinon sa Aksyon John Diaz sa aton sining patrol. Ini may kang tanan sa vehicular accident din nga area. Ini we have Aksyon John Diaz. Aksyon John. Aksyon Rex sa ka vehicular accident nagluntad sinigid ang mga matinion along area sang Lizares Lacson lapit lamang ini sa gitang antandalan. Ibulbado diri duha ka mga salakyan sa Madrid ka carry van kag isa man ka Innova nga nagaduag sang Silver Aksyon Rex. Ang sitwasyon diri karon ang lugar gid mismo kung sa nagluntad ang aksidente nga ini sinigid lamang nga mga tinion diri sa namtang sa kilid na sa right portion nga facing dito sa baybay nga area. Butsilingon ining salakyan nga isa ka carry van nga nagaduag sang green Aksyon Rex kag ini ang may plate number nga YKS726 no sakay ini ang pila ka kabataan at ang driver abi diri sa lalaki nga sa mga material gina interview alin isa diri sa may libertad nga area
padulong dito no sa may nakatundag nga bahin Botlingon patabok ni Aksyon Rex intersection sang Lizares Araneta sa naglunta diring aksidente. Diragid sa corner, Aksyon dyan? Lapit ng gidlang sa corner kaya wala pa sa kaliko. Okay. Manang paliko pa lang siya, facing pa lang to siya. And then nagasugata ining isa ka Innova Aksyon Rex no nga may plate number ini nga NCQ 3247. Along lakso na sila tanan? Dari na sa may Lizares nga area. Lizares sila. Pero sa Lizares Lacson sa malapit Aksyon Rex. Napabot dari nabungguan sang Innova ining carry van. Pagkabunggo, amakon mo sitwasyon nagtakilid siya. No, imbes nga dito gatubang sa may baybay, diri siya nagtubang pa north nga direction Aksyon Rex ang salakyan. Wasak ining windshield no, sang ining carry van. And then, reportedly, may mga kabataan ring napilasan sa musuning aksidente na nagluntad sa namang hapon. Ang Innova van man, the same man ang injury, ayan ang damage sa salakyan. Ang front portion sa salakyan, ang may damage man Aksyon Rex. That's driving maas ring driver sang sining salakyan Aksyon Rex, no? Sang isa dari ka Innova. Kung ano dari ang natabo no Aksyon Rex as naton ko no sir imo ni salakyan lang ko ano tabo ko ina wala ko di ang pulis ang pan pero naroon na lang anin sa pagliko pero nag-drive sir ang magulang mo mangod ikaw mangod ano natabo ko na kailaw alang sa pagliko ang natabo base medyo na pagbanda. Ang natabo paliko sila halin sila sa breadcrumbs mo. Okay. Puli na sila sa building. Sa amon tapos paliko siya medyo na stop na. So nagkasugatay sila nga duwa sa pagliko ya pakadto sa Mayunwar. Okay. Yang kiri mo dito ka tuang kiri. Sa pagliko ya lang alanganin nagkasugatay sila nga duwa. Nagkasugatay sila. Pero siya naman sa kayo may post ko. Papa ko. Pabalik ka mo din sa Libertad. Sa Libertad sa may Liman, Dormital. Okay. Sa kumiling ka paliko ka mo sa natin. Amo din nagdamage ang right lang. Pero sir nga ang iya direksyon dito sa iya. Ano maling may dire? Ang siri pala. Dito ka malin, ang siri ata pa pakakantuhan, pabaybayman. Okay. Amo na nga doon nag-head on nila. Posisyon nga nagpakilit. Okay. Pero hindi inay lang man ang impact. So, hindi man lang kay closing man ka mo. May stoplight naman. Okay. 40 siguro talaga na. Galing ang impact bala. Grabe. Amo na nga doon ang anong tinawang sakay nila sa sunod? Ang mga family sila mo. Kamu yung sir, kamu lang yun sa doon. Okay. At ito lang kamo yung mga incident. Okay man sila. Okay. Wala nang damage. So, kung na inyo plano, sir, mo kung matabo ni, nang at least ako, man nga si sir, magina na kano, i-areglo na lang. Okay, pulis na ba? Para ano sila. Sige, thank you, Gig. Anong name gani? James. James, ano sir? Medes. Thank you. Pila na edad mo, sir? 24. Sige, thank you, Gida. Okay. Aksyon Rex. James Medes, na mo tong driver, sining Innova, no, nga naka-bunggo, sining isa naman kay carry van, sining mga tinuan. May pila ka mga bata, kayo nang yun dala sa ospital. Ano to? May mga pilastos lakson dyan? Yes, ang isa kay napagawa natin rin may pilas sa ilong. Nadugo tong ilong sa bata ang may mga pilastos sa ina. Hindi pa natin ma-count ang total number of injured no, sa piniluntad ng aksidente. Pinigilamang nga mga tinion. Ongoing di karoon ang investigasyon ng traffic investigator on duty sa police station number 6 no, ni Sir Heron. Conduct ng interview sining driver. Wala live action dyan? Wala po ka-live. Actually. Ay, sus. Tingala ko na pangita ko din. Diri sa area gid mismo no. So kaya mo na nagatugas subong diri sa tumagkabugat nga dalaga sa trapiko ining aksidente nga nagluntad sinig namang hapon na o nadon sinig mga tinion diri along area. At diri ganda na portion na mo gining alagyan sang mga salakyan la mga double tire kag mga pribado nga salakyan kunalin sila sa may limited public market. Dragit sa corner before sang corner. Before sang corner. Before sa may traffic lights wala sang nga nagbungguan na yun aslaw? Kaya ang pagpalito kina sa magulang ni James Mendez Aksyon Rex nga halin to siya sa ang salakyan ilalim dito bala sa may Lizares Araneta.
And then going na dre sila sa Lizares Lacson, Oh. lalang-alang gorodo nakaagaw wala sa linya sa mga salakyan nga sa Libertad, padulong dre sa may Lizares Araneta nga mga salakyan. Amo na nga nabungguan niya head-on collision ining salakyan naman no isang kakerivan dre nga nagaduag sang green. Amo na nga medyo tututudong iba siya kay kadako nga daan sang Innova ining van ano mo lang ni tapos amo ni damage wasak ang windshield ang sa tubangan drio sang salakyan pating light ko to gaabi nag-damage man taktak pa ni ganing drift dalom sa may plate number yang bahin Aksyon Rex guba man ang pesahan sining van Jutay sa lakyan subong. Sabado pa naman. ang duriyang area puti ka mo sa salakyan ng Rex especially halindig dobla sa may Libertad kabalo ka mga salakyan basta mo sining adlaw kisa naga-divert sila from area sang Lacson or dito sa Lopez sa may Takuling Road diri na lang na sila galabay along sa dalan Lizares or Lacson nga area. Amo na rason kung medyo damo gidiri sa lakyan hinay lang malagay ko kahinay lang ang pagpadalagan kay kung dasig-dasig ng pagpadalagan posible guro ang ining salakyan na ando nagtiyog sa gamay kasi mas lala pagit ang kaimtangan sining salakyan ng Sobat. Makita diri sa mga dalanon ang mga nagkarawasak mula sa mga kristal diri sa salakyan. Lapit kita gali sila sa corner. Lapit sila sa imo di dampe sa nga lugar. Gani. Diri nga area. Danang area na. Sa may mansyon da. Sa Mang Sky Kilid Manson dampe. Diri gini siya nga area, no? So, umay lang din kay sa Innova, check nila subong patawagan na isang, I think, bombero, kaya doon nagatulo-tulo bala ang gasolina, dalong. Dako gidang man ang damage, although nga makita ito nga kilid gid lang. Medyo dako-dako man ang damage sa Aksyon Right. I-check na po karon kung na pinakamatarason na dirigit ang pinason, sinungalan sa mga aligar, mga kabataan pa, mga minor de edad, nga sakay sa kakariban, nga nagdoon sa green, nga pinasan sa karente runtad, sinigid namang nga mga tinion sa area sa Lizares, Lacson. Flash report, gikan sa Bacolod, taglibot sa Bacolod Aksyon Zombie, sa Bacolod Aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12 sa isang aton oras. Salamat gid Aksyon na John Diaz balita gikan sa Patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12 sa isang ibang sining mga detalye pa karunan talang ini. Samtang gina-check pa ni Aksyon na John ang dugang mga detalye sa sining breaking news o kung flash report nga nagluntad dira sa Lizares Lacson, isa ka vehicular accident. Ginalantaw ta diri sa breaking story sang Al Jazeera in English. Ang Iran nag-announce ng unintentionally ang shutdown sang Ukrainian airliner sa tong Wednesday. Mga kaaksyon nga nagtugas ang 176 ka mga tawo ang on-board sining Ukrainian International Airplane or Airlines ang napatay. Now, mayara karon ng Iraning daw hindi nila daw wala gid sila gusto nga shutdown ining Ukrainian. I don't know kung ginako na nila action doors, no? Ang ining bagay. Pero hibalon ta na yung detalye sang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon Dorel. Yes, Aksyon Rex, balita na nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Bisan pa nga nagmurumag-an na ang tensyon sa tunga sa Estados Unidos kaga Iran, ipadala sa gihapon ang mga soldado sa Middle East agud buligan ang mga overseas Filipino workers kon OFW sa among rehiyon. Liwat naman yagin klaro ni Defense Secretary Delphine Lorenzana
nga ang duha ka batalyon nga ginabugusan sang Philippine Army kag Marines ang hindi ipadala akod makiga giyera dito. Tisunod di ka Lorenzana, bisan pa nga ginlift na ang mandatory repatriation sa mga Pinoy sa Iran kag Lebanon, ang plano sang gobyerno nga mag-deploy sang mga soldado sa Middle East ang wagapadayon sa gihapon. Nakaligad nga Huwebes, gin-anunsyar man sang Malacañang nga ang mga Pinoy gid lamang sa dito sa Iraq amo ang nadala sa mandatory repatriation. Samtang ginpahayag naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ang gobyerno ang magapabilin nga mabinantayon kag magapadayon sa pagmonitor sa sitwasyon man dito sa Iraq agod masiguro ang ang kahilwayan o kanang safety sang mga overseas Filipino workers. Samtang sa iban pagid nga balita, national ginpabugal man sa karon sang Philippine Drug Enforcement Agency o kun PDEA ang kadamuon sang illegal nga droga o kun ining shabu nga ila na kumpiskarong pisa pa sang nagpungko sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte, bagay nga nagahimutig sa unang nga datos nga ginpagwa naman yan ni Vice Presidente Leni Robredo. Sa tuwing Enero 6, sang ginpalayag ni Robredo nga 1% lang sang kabilugan nga supply sang shabu ang nakuha sang PDEA umpisa pa sang tuig 2017 tubtub tuig 2019. Sunod ri kay PDEA spokesperson Derek Carion sa 6.43% kag indi 1% lang ang kabilugan sang supply sang droga nga ilaya na kolekta. Salaman ang ginhambal sang anay co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs nga 3 ka tonelada o kung 3 kalibo ka kilo sang shabu ang naubos sang mga adik sa bilog nga pungsod kada semana. Tiuna na nga ginpalayag ni Philippine National Police spokesperson Bernard Banat nga apisar nga nagikan sa kapulisan ang among estimation theoretical kag hypothetical lang inikag hindi aktual nga kadamuon ang among shabu. Ti samtang wala man ginkalipay sang PDEA ang ginhatag nga grado ni Robredo sa ilang nga ginbutang lamang sa 1/100. Ti ang among say nga pagpakanubo sa war on drugs ang ginkasubo man ni Banak kag ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Kag Action Rex i-update ni karon kay ining natabo sa Ukraine International Airlines nga nagpatay sa 176 ka mga tawo. Una na ni nga gin-deny sa nga Iran Action Rex mo nga wala sila sang kahilabtanan sa amo nga hitabo. Pero sa karon may breaking news nga nag-anunsya sila nga unintentionally basi naigo guro nila Action Rex. Basi naigo gid Manila galing kay kabudlay lang ako on Action Dorel nga intention nila mo. Yes, kag I don't know kung paano ang Canadian Airlines to? Daw iya ka Canada? Hindi, Ukraine Ukraine International Airlines. Ambot ko na nung pagtratar nila sining pag-ako. Daw mi pag-ako yes, actually. Nakuha gid Manila na dalasa gid man ti. Nantaon taning the next nga move dire after nga gin palayag sang Iran nga unintentionally shut down yadtong Ukrainian flight nga nagpatay sang 176. Yes, Action Rex. Pero way pagka-react ang iban ang company no? Ang Ukrainian? Wala pa so far sa karon Action Rex. Okay, ongoing pa actually ang breaking news. Yes. Sa isang television network dito sa Iran, no? Yes. Update kag balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabato na sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:13 ng aton oras. Gina-acknowledge na nga aton sining nga maragpadala sa mensahe via Aksyon Radio Bacolod Facebook Live. Pagkaronan talang ng mga mensahe ninyo. Ibutang lang dila mga mensahe ninyo kay kitang bahala sa pagdala sa mga balita nga kag mga talamyawon taman
mabatean ninyo dugay-dugay. But before sinadre kita na iho, nahuntang balita gikan sa kay Aksyon na Jan Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa lalaki patay matapos gintadtad sang buno sang isa ka senior citizens sa Banwa sa Morsya. Di pagpangimon diri ang nagapanguna nga motibo sang krimen. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon na Jan Diaz gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Jan. Aksyon Rex nagamaneho sang isa kasinggo nga motorsiklo ining biktima nga isa ka lalaki 47 ang edad sang gintambangan ini isa naman ka senior citizen muling suspetado kag ini siya Aksyon Rex ang gintadtad sang buno ang gintunaan man sa kamatayon sa 47 anyos nga lalaki. Ang biktima ang ginkilala naman kay Michael Arca 47 anyos, residente sa barangay Santa Rosa sa Banwa sang Murcia. Samtang ang suspetsado naman ang wining si Renato Ilon, 65 ang edad, isa ini sa kamanguma kunago baraman bi sa kampo kung kaysa sa residente siya sa barangay Lopesay na sa Banwa sang Murcia. Ini nga insidente nagluntad takna alas 13:30 kahapon sa man mismo sa barangay Lopesay na sa amuman nga Banwa Aksyon Rex. So di kay Police Major Robert De Hucos ang Chief of Police ng Murcia PNP. Nga isa dali nila kagalantaw nga motibo amo ni ngabi nga pag-selos abi no Aksyon Rex kay may lantaw sa subong nga anggulo nga may report sa una nga dumigin agawan nabi live triangle kung baga ginatawaga babae ang sa tunga sining krimen nga rather rason sa tunga sa sining krimen Aksyon Rex natabo ini ka samtang naga-drive ining si Arca sa single nga motor ang kasiyang sa ka minor de edad no niya nga abyan minali na siya ginbuno abi sang suspect gamit ang kutsilyo mga 11 inches siguro ang kalabaon Aksyon Rex kag tubtob ko nung nakaangko nila doon sa madamo ang kapilasan si Raman nga lawas. Ining biktima nga si Arca ang ginhingagaw padala dira sa may Murcia Rural Health Center para kung tari malapatan sa nagakaygo nga pagbulong apang mga 30 minutos ang nagaligad ini ang ginbawian man sang kabuhi. Samtang ang kasama sini nga 16 anyos nga lalaki tigayon ining nga nakapalagyo kagamali karon ang nagaserbe bilang saksi sa krimen nga nagluntad. Ang suspetsado naman nagpalagyo gid man sa Aksyon Rex pero dira lang man within the area sa crime scene nagpanago-nago lamang siya. Sa nagabot ang pulis nga nagpatigayon sang investigasyon didto kag gintudlo sa mga pumuluyo ang ginakamtangan sining suspetsado kag positibo man nga gin-identify sang saksi Aksyon Rex. Karon ini nga suspetsado preso dira sa kustodiya sang Murcia PNP kag natalanan ni pasakan sang kaso nga murder. Yari si Police Major Robert De Hucos ang hepe sang Murcia PNP. Meron pa rin stabbing incident sa ang suspect natin dito si Renato Ilon Ipina, 65 years old. Ang kompisa na siya nagsasaksiyan. Ang biktima po natin si Michael Arca, 47 years old. Taga-barangay Santa Rosa po siya nagsasaksiyan. Nangyari ang insidente January 9, 2020 at about 3:30 p.m. at barangay Lopesay ng Murcia, Negros Occidental. Itong si habang nakasakay sa motorsiklo, kung suspect natin, bigla-bigla dumating siya na pinagsisak na lang yung biktima natin. Although na nakatakbo siya, masama ang tama niya dahil apat na saksak ang hinapit niya. At nagdala pa siya sa hospital dito sa sentro. Kaya lang few hours namatay din siya sa pag-ano ng doktor. Tapos yung suspect hindi naman takbo. Pati nga natin kung magkakantak ng investigation nakita sa doon at yung mga resident doon tinuro na siya yung sumasap inuli namin at umami naman siya na kanyang sasaksak. Yung ganaano namin parang religious ba na medyo something about sa babae na hindi namin maintindihan so yata trying to determine kung ano talaga yung motive kasi
may treachery dito at inaalam namin kung meron silang previous conflict ng biktima at saka ano. So far hindi pa namin ma-determine pero Aksyon Rex si Police Major Robert Dihucos ang hepe sang Musa PNP. Balita gikan sa po ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Baton sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita gikan sa Nokpo, kadtuan tang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Upod kay Aksyon Art Tayhopon temprano nga pagparehistro sa Bacolod non ginalauman sang COMELEC officer angot sa natalana nga voters registrations umpisa sa Enero 20 sining nga tuig. Yari ang kaunod sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Ginalauman karon sa Commission on Elections ang temprano nga pagparehistro sa mga Bacolod noon matapos nga kahapon gina-approve sa COMELEC Bank ang liwat nga pag-resume sa voters registration starting January 20 until September 30 sunod nga tuig 2021. Sunod na rin sa kay officer in charge ng COMELEC Bacolod, COMELEC Officer Attorney John Anthony Saril. Ang ilang nalauman nga ti ang tanan dira nga may mga concern halin sa newly registrant gusto mag-transfer, gusto magtadlong sa ilang mga records, pwede gid magkapadulong sa talatapan umpisa sa palabuton nga Enero 20 alas 8 untak na sa gatugtob alas 5 sa hapon. Ang registration sa iya, even ang holidays may ara ang COMELEC magluwas lamang ti Semana Santa kag New Year o kun Christmas nga muna ang gina-identify lamang nga wala sila sa duty or office. Sunod rin kay saril nga mas maayo nga temprano pa magpadulong ang Bacolod or Bacolod non sa ilang talatapan para hindi na masulit atong natabo nagligad nga nangin malipot lamang yung tiyempo apang puwerte ang pagginutok sa mga residente nga nagpadulong dito sa annex building sa new government center. Umpisa Enero 20 hasta ganit sa nun January 20, 2020 kag September 30, 2021. Di ka ba'y pang hindi sila maglinutok ha? Kaya mo lang problema. Ang problema, sinadi kung layo pa gani, daw katawhay pa, kag daw ng bilag-pilag, pero pagkadali na lang, amo na yung sos mariones, daw wala na buwas para sa ila. Amo ginang problema, masami, kag ang kinaiya, balas ang mga Pinoy, ang tanong pinakanamit sa last huras ang registration. Dasal kung hindi ka naman sa pakan, mga akig na. Malakig pa. May araman mga satellite registration galing tingna i-plaster pa nila kung sa nung schedule din nga mga barangay pero possibly hindi para siningabulan sa Enero Action Rex pati kayo nun kay na magahulat naman sila sa nga panibago nga resolution o kung parugyan gikan sa COMELEC National Office. Yari nga parayag ni Attorney John Anthony Saril ang officer in charge sa COMELEC Bacolod. Based sa pinakaulihing COMELEC resolution nga ginpagawa sang COMELEC Anbang, i-promulgate nila actually kahapon lang din, kahapon manamulit niya in the afternoon na baton. Ma-resume kita January 2020, then it will run all through until September 30 of 2021. Ang amon niya pangabay ka ng appeal amon sa pumuluyo sa Bacolod niya, although medyo lawig ang period niya ginhatag sa aton para para sa white makaparegister sila and for those nga may previous na nga mga registration na magpa-update sila nga i-grab kang opportunity nga lawig kasi hindi ka napaghulaton nga maglabot sa punto nga ara kita sa mga gahinga post nga sinimana o sa bulan o sinimana o inadlaw sa registration para ma-avoid naman nila ang inconvenience sang pila, ang gutok sa ramuon sa mga registrants. So sa kalawigon sang ginhatag sa aton nga period sang komisyon actually more than 1 year ang atong registration period no so sulod sang masubray sa katuig i-grab kang opportunity pagid nga makapa-register kita kung wala pa kita nakapa-register kag magpa-update sa atong voters record. Ang kaaksyonel gikan sa Bacolod City Government Center Aksyon Tayhopon ola sa balita ola sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang Bacolod City Government Center sa Aksyon Dale sa Aksyon Eden Abuso, kadtuan ta sa Kapitolyo, mga napatay bangod sa rabies sa probinsya, nagsaka nagligad nga tuig 2019 ikumpara sa tung tuig 2018. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Saka ang kadamuon sang napatay bangod sa rabies nagligad nga tuig 2019. Ikumparar ini sa tuig 2018. Sino kay Dr. Renante de Sena, Provincial Veterinarian, nagligad nga tuig 2019. Naglambot sa 10 ka persona ang napatay bangod sa rabies, kag 7 lang sa tung tuig 2018. Samtang nagnubo naman Action Rex ang kaso sang rabies naman niya sa mga ido, kundiin, gikan sa 33 sa tung tuig 2018, 21 na lang sa tuig 2019. Si palayag ni Desena sa ilang record sa tuig 2019, ang syudad sang Himamaylan ang may pinakadamo nga rabies case, kundi naglambot sa 7, kag insundan sang Kanduni nga may 3, kag ang syudad naman sang Sipalay ang may 2 ka kaso sang rabies. Suno kay Desena, posible mas magdamo pa ang rabies case sa probinsya bangod nagligad nga tuig 2019. 54% lang ang ilang vaccination accomplishment. May kabudlayan man Action Rex no kay Desena nga maangkon ang tuyo nila nga 70 o kon 80% nga vaccination sini nga tuig 2020. Mangod sa karon may 1,500 na lang sila ka vials kag wala pa naghatag sang supply ang Department of Health nagligad nga tuig. Layag ni Desena, nagdamo man ang kaso sang nagakapatay bangod sa rabies. Bangod wala nagapadulong sa mga bite center ang mga persona nga nagkalakagtan man agod magpabulong. Pamatin naton si Dr. Renante Desena. So ang rabies case, ang sa human death 10 2019 compared to 7 sa 2018. So nagsaka siya. Probably nagkulang tubulong ang DOH nga nag-provide sa mga bite center. Kaya ang tao nga nakagtan, wala man nagkadto sa mga bite center. In terms of dog rabies, nagnubo taya from 33 to 21 lang. Because ang 2018, ang aton nga vaccination accomplishment, mga 84%. Damo na bakunahan sa 2018. So, sa 2019 meaning, wala maglapta ang virus. So, nanubo siya. So, ang 2019 yun, nubo lang amon nga vaccination accomplishment sa dog, mga 50+% lang. Amo na subong ang among gina-concern na base sumaka ang cases ba 2020. Kaya kung jutay ang imong na vaccinated animals, hapos maglapta ang virus. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Abuso, balikan ta si Aksyon Jan Diaz sa patrol. Ini may kang tanan sa palayag ni LTO 6 Regional Director Ramos dismayado sa resulta sang road safety program sang Region 6. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Jan Diaz sa patrol. Aksyon Jan. Failure. Ammonia Action Rex ang assessment naman ni Land Transportation 6 Regional Director Roland Ramos kung nagkangtanan sa Road Safety Program at Pagambalan nga ginapatuman abis ng Land Transportation Office dari sa sulad sa Bacolod nakip na ang probinsya sa Negros Occidental. Sunod dari kay Ramos Action Rex nga kakulang sa kooperasyon balasang mga motorista kag of course nakip na ang pumuluyo. Amo gini ang isa kag nagapanguna nga rason kung nga wala masunod ang tinutuyo sang ila programa amo ning road
safety program. Kag pag-istrikto sa dalanon, especially sa proper gear, kag ginasuksok sa mga nagamaneho sang salakyan. Dugang diramos Aksyon Rec makapila na kabes o kung kabeses abi nga gintuyo nila sa regional office gid mismo nga striktohon gid ang road safety measures sa probinsya apang madamo sa gihapon ang wala diri nagakooperar. Lakip man diri mayara man nga kung ipatuman na nila ang ila diri nga ginatawag big partial o kung implementation, pilot implementation, mayara gid nga nagapamalabag Aksyon Rec. So may angot diri nagapanodom na gid lamang si Ramos lakip na bangod sa pila ka mga asod-asod nga maaksidente nga nagluntad sa dalanon nga mas mangit pasensoso ang mga motorista. Sinuming design sang road safety task force road safety program niya? Ang Land Transportation Office Aksyon Rex in coordination sa pila ka mga ahensya sa syudad o kag mga LGUs. Nga mamasol pa ni sa iya nga dismayado sa nanging resulta. Kay madali ni si Ramos Aksyon Rex, may ang ila implementation ara. Ang problema lang o lang galing ang pag-upod o pag-cooperar sa mga motorista. Kaya ara ng programa, ang strict implementation na gid lamang sa tagsag ka mga banwa kag syudad. Depende na sa ila siguro nga kung amo nang kasuguan taya sa LTO mo ginaipatuman nila Yes, amo na Aksyon Rex, no? Kay, for example, ang gini-employ rin ni Sir Ramos, ang area dira sa Barangay Sumag, nga magutok ka mga area, kung saan tani ila mas insektuhon ang pagpatigayon abis ng road safety measures. May pila ka mga ahensya kung nga wala niya ginmensionar, nga wala nagasunod o kung wala abi nagakooperar sila, kung saan kinanglanon gid ang ila naman nga bulig. Ang ginapalayag lamang niya diri, nga dako ginang bulig sa pagpatuman sa programa ang mga kapulisan, nakipman ang Traffic Management Unit sa sunod sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental. Sa piyasa ni, nagapalin sa gihapon si Ramos nga sa mapila ka mga inadlaw nga nabilin sa iya pagpangalagad bilang Regional Director sa Land Transportation Office 6. Hopefully kuno ila pagid nga mas malabot pa ang pila ka mga objectives nga tinutuyo sa mga programa sa LTO diri sa kabugusan nga Western Visayas. Nagapanundom sa gihapon si Ramos nga agud malikawan ang aksidente sa dalanon, especially sa mga motorista dapat magatag kuno sa lugar sa tagsa ka isa. Si Ramos Aksyon ano talana nga magaretiro sa maabot ng Enero 18. Busilingon may pila na lagi lamang pitog na lamang kaadlaw na bilip. Antes na naman of course magabiya siya nga Sano sa gani magaretiro ni? January 18. January 18 bali sa next Friday? Yes, Aksyon Rex. Sinong mabulos si Aksyon dyan? Wala pa kuno nabalaan kung sino ang mabulos, pero ang iya diri gusto is ma-retire na gid siya. Turang si Ramos kung wala pagid may mabulos pa sa after retirement, depende na kuno kung ayon sa for a short extension tupto makapangita sang igabulos sa iya dira gamagapungko bilang Regional Director sa Land Transportation Office 6. Yari si Regional Director Roland Ramos sa Land Transportation Office 6. Sorry sana my campaign there is hindi naman 100% failure. To my rating, it is a failure. No one cooperated us except the police. I think few of the traffic management group ng Bacolod. Kasi karamihan po hindi magbigayan. Number 2, because hindi talaga alam thoroughly ang batas ng trapiko. It happened na ay sino ka? Ako, mas maano ako sa iyo. Parang ganun ba? So, ang una pong gawin sana, talagang seryosuhin na ang pag-implementar ng batas trapiko. Aksyon Rex nabatian si LTO 6 Regional Director Roland Ramos. Balita sa Patrol, ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon John Diaz. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 12:33. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sige, pag-relax sanay mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tadraho, may tisi ang kinanglan sang lawas ta. Kung luya immunity booster ta,
alkaline base nga vitamin C ang kinanglan nato, no? Para gid sa ginaubo, ginakataro, ginasipon, may tisi ang katapat sina mga kaaksyon. Luwas sa may tisi, padalundunan tagilayon kay partner gidnis lang adua. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon, pampatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Sa hubag, sis, tumor, goiter, kagiban pa, manami gidi, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sini mga kaaksyon. That is why nga magtumargid kita adlaw-adlaw sang Santon Plus Herbal Capsule kag may TC, sarang ninyo mabakal ini sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online. Kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sarang kamo dira magpadala mensahe. Sa mga kaaksyon tapagido, base kung nagkakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Base kung gusto niyo mamasyar personal, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, tabok lang sang Pure Gold Banago diri sa siyudad sang Bacolod. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikadong kinanglanon, kinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 ang aton oras. Ma-unload tanay, ma-unload. May lang pag-monitor kay Maricar Zamora nga nag-monitor sa sining odto kay Maricar Zamora. Bag-unay mumiga. And Mary Jane Saludares, may lang pagpamati Saludares family sang Pontevedra. Sa kay Madam Elizabeth Malakagamala, may lang pag-monitor kag sa Malaka family. Kay John Arquilias, may lang pag-monitor John. Kay Christian Roa, dira sa Victorias, Nining Abiliar Ong, kag monitor lang sila ni Josefina Alasio. Thanks and God bless. Salamat man Nining Abiliar Ong. Kay Julio Soles, may lang pagpamati dira sa La Carlota City. Julio Soles. Kay GC Halandoon galiho, gamonitor man happy birthday lang kay Diday sang Talutog Bago. Halin sa kay Jesse Halandoon. Kay Albert Robles, may lang pag-monitor man. Kay Torny, kag kay Nunoy Putot dira sa Barangay San Fernando, Talisay. Alin ang panamyaw sa kay Toto Albert Robles. Leonel Tarosan, may lang pag-monitor man. Kay Jeremy Biaka, ga-monitor si Jeremy Biaka, no? Palihog lang ko tamyaw yung udto sa akong pamilya dira sa Barangay Tagoka, sila ni Tatay Jim kag Nanay Otay Biaka, kag Inday Vanje, nagapamati sa imong nga program subong nga udto. Solid tagpalamati mo gid na sila. Watching from Cebu, Jeremy Biaka. Ayos, salamat gid and mabuhay kadira Jeremy. Ayos. Jomong Kaltorilyama lang ang pag-monitor. Si Maricarne linya sulita pamig. Sige. Kay Mr. Rosimong Kaltorilya, kagawad imbong Jo Campo sa Barangay Maamay lang ang pag-monitor. Si Toto Aldrin Limaco, kag kay Commander-in-Chief yadira, sa Ninas Rose sa shopping, monitor man. Toto Aldrin Limaco. Kagatamyaw lang sa kay SPO4, Joel Octaviano, sang Woodside, Alihis, monitor gid. Ayos. Dagang salamat, SPO4, Joel Octaviano, alin sa kay Toto Aldrin Limaco.
ang pagpanamyaw. And kay Mike John Seva, may lang pag-monitor dira sa Seva family sa Magalion, kag Vasquez, Borromeo, sa Molde, Perez, kag sa tanan-tanan na lang nga taga Magalion. Ayos, salin sa kay Mike John Seva ang pagpanamyaw. Kay Bia Jonathan ho, kamustang aton mga cards? Okay lang, Bia? Bia Jonathan. Kay Vice President sang OTT Jeraman, si Mimar Fernandez Estrella, may lang pag-monitor. Kay Mr. Mimar, OTTJ Vice President Fernandez Estrella. Monitor lang ko diya, kag sa mga officers and members ang OTTJ, halong lang sa pagbiyahe. Pwede sa iya guro biyahe subong ay nagpahunay-hunay sa iya. Kay Russell, may lang pag-monitor, Russell. And kay Teresita Orita Kahuraw, dra sa Balay sa La Carlota, kuno ga monitor da si Ramona Leia nga nagapamati gid. Ayos. Si Valencia Kinet. Salamat gid idol, no? Valencia Kinet. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay GC Rombines, dra sa Cyprus, may lang pamati, no? From Limassol Port of Cyprus. Jesse Rombines. Kay Radin Kalumba Kalihan, no? May lang pag-monitor. Kay Dwin Pinida, kay Fred Ninia, no? Good PM lang. Ayos, may lang pagpamati kay Mark kag Ems Magbanwa. May lang pag-monitor down sa may handumanan. Parikoy. Paring Mark kag Ems Magbanwa. Paring tip-tip kag MM Lerasan, no? Dira sa Barangay Stefania. Ay kay kuan gali kay Alex Payas, good morning lang. Kag sa tanan-tanan dra nga tagpalamati naton, Alex Payas ang Barangay Estefania sa Purok Paho 2 sa bugos niya sining pamilya. Good morning lang. Happy Saturday. Paring Alex. Tawhay lang guros paring Alex, no? And sa kay paring Renz kag Leia Campus, may lang pag-monitor. Kay Elmar kag kay Mrs. niya Trafangco dira sa Mansilingan. May lang pag-monitor paring Elmar. Paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor. Paring Renly Martir dira sa Banwasang Valladolid. Good non lang. Ayo. Sige kay Rofi Libran dira sa Kabangkalan, may lang pag-monitor. Gayuhom ko sang mensahe ni Maricar sa Mura. Nga sulit-suliton gida. Ayos dagang salamat iha. Kay Ginny Pontenegra Arellano, may lang hapon da sir ginatamyaw kung silang tatay Hisos kag nanay Mone. Gapamati gid sila adlaw-adlaw sir. Ang gatamyaw inyo bata nga si Jenny Pontenegra Arellano sa home site Porok Sabis. Ayos, dagang salamat inday Jenny. Reggie Valencia Telianas, ya good no Aksyon Rex do ginatuyo ako pero madula lang ni karon kon mag-report si Major Magbanwa kay makakulukadlaw naman kita. Mga vendors boys ni isang Villamonte, hindi ka na magtulog. Pagkarunan talang. Ayos Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingo
Ug sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:51 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras. May lang nga pag-monitor kay Toto Kasiple. Banat, aksyon sa balita live from Saudi. Galantaw si Toto Kasiple. Ayos Dagang salamat Toto Kasiple. Kantuan taring balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Investigation and Detective Management Unit o kunay DMU ho nagpatigayo na sang evaluation sa mga personnel sang nga nagsubmit sang ilang explanation la sa pagpalagyo sa apat ka mga preso sa nuni ipagwang resulta siniman. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex, happy weekend to you and to our listener. Ayo di Purma. In the number one program. Ati okay. Ati okay. Number one listener is Kapchad and Kagawa Jofred. Oh, gani. Aton nga mga listener dira, no? Sa La Castellana. Di, kamusta na? Ang saging? Hindi ang kasag. Ayo di Purma. Parinono na ya. Agisando na sa Manuling. Oh, gani. May lang ang pagpamati kay paring Nuno Sa nung ilaga ka lubay-lubay, man to inini nga iniro, Black Surex mo. Ati kung magbation na si sinong mayor da gani? Nalipat ko nga lang sa mayor da. Kung gani daw, nalipat man ko ba si Parinono mayor da? Ayo di Purma. Iwan masabi ka communicate sa ato ng mayor da sa Kawayan. No? Buta, sino na da? Nalipat ko sang mayor sa Kawayan, no? Si Jofred. Jofred daw sa La Castellana niya. Ayo di Purma. Pagkawad niya sa Robles ya. Oh, gali no? Si John Ray. Si John Ray. John Ray. Dutilios. Ayo di Purma. Tabuhara. Tabuhara. Si Mayor John Ray Tabuhara. Kaya nabigay daw sa pabatsa sa kumpare sakso radyo mo. Lubay-lubay, glita siya, glita nga banwa. Wow. Na-miss na naman ang lubay-lubay sa Kawayan Aksorex mo. Ang kadis gani, ginbutang nila sa Bado, instead Domingo, ginbutang nila sa Bado at Atihan. Nasa Bado na, okay Domingo. Ang Dinagsa Festival Vlog, iti si Mayor Bading naman nagapungko mo. Ati, ginsaylo sa Sabado. Tani, Domingo lang to, Mayor. Kaya ang karabanan nga pagangop sa tao, di kung dinagsa, ginatuon na sa Domingo mo. Gani, January 25 ang lubay-lubay nyo da? Sa din sa Kawayan. Kawayan? Ang buta, may kukubalo, na kayo nalipat na ko. Gani man, way kami kabalo, Kap Jofred, si Kapitan Jofred, gapa mangkot. Daw, pila na daw, 3-4 na katuwig, daw ay tatak coverage sa lubay-lubay ni Mayor, dabi mo. Gani mo. Pagkakalipat sang pizza, sang bulan niya, inero na, daw, pizza. Oo, inero na Inero na sila sang kabangkalan. Unang kabangkalan, ang kabangkalan daw, nabla na mo. Dason ang Kawayan. Oo, Kawayan. Dungan ang Kawayan kag Cadiz mo. Ay, tama, correct. Dungan na sila. Ang Cebu. Ang Cebu, kag Iloilo. Iloilo, dungan man. Ati-atihan. Ang Kalibo, ya? Ang Kalibo, pagigali, no? Ang Kalibo. Makanto sa Kalibo, guro ay. May ito sa Kalibo, kay may dagsaan tato, ya? Oo, kag pwede kita to kakwan. Kaon talaba. Laban. Ayo di Purma. Talaba pa yan. Lagko nga talaba, kag mga tambok talaba sa Kalibo. Sino niyang Good PM Action Rex? Ari lang ko diga monitor sa Sumag. Sa Sumag, te? Sino niyang nag-text sa akong kaway ni ngalan na mga baligyan na sa mga prutas? Sumag, i-text di ngalan mo kung sino ni? Oo, kag koronang negosyo mo, no? Ayo di Purma. Negosyo? Di, para matawag ba yung negosyo? Yari man tawag. Okay. Mga negosyo da, kung mga paypay da, mga lugod, kung ano da, mga tawag tamya mo ng Express program da. Kita mo, ang taga Ninas to. Ay, namin manok sa Ninas, no? Oo The best. Why na da? Kailan pa yung kontak sa Ninas sa din shopping? Sa shopping na paring Aldrin Limaco. Oo. Masang Ninas nga manok sa... Simple lang na saya magkadto ka to. Hindi ka na magkuot Kuot ang? Bulsa. Siya na lang makuot. Ayo di Purma.
gali ka? Kudo kayo mga tao, no? Mayo gini si Toto Sabay pa nga, Aldrin Limaco. Padamuon pa pamilya ni Limaco, no? Oo. Para nga ang Para nga magdamo man ang manok. Ayun, di porma. Isa ni sa sponsor sang Batang Aksyon. Okay. Good. Siya Sa ni. batang aksyon, makakaon man sang manok sa nilas. Oo, may na. Nami ni. The best na, oo. Siling ni Cap Joffrey, siling niya, amuna January 25 kay may nag-invite di sa akon highlights na nila. Gin-invite siya. May kayo mo ka gin-invite ka? Oo, Kami gali. may kami gin-invite siya. Gani. Si Mayor Mayo, Sandray. upda lang kami, Cap. Ayun, di porma. Wa man tayo imbitasyon. Ti, updon niya ta, updon niya ta gani. Updon niya ta? Oo, updon niya ta. Kay siyang may invitation dito, updon niya ta. Okay. Para nga bayan na si Kagawad, Jupren, si Parinuno na invite sa ato, okay na ta na. Gani man, Parinuno, isang nubla, pre. Kag si Kwan Si? Sinubla to, si si Kwan, Chief Colonel, retired Colonel Pasiduhin Tuliyo. Pasiduhin Tuliyo, galing layo-layo na to siya. Layo-layo daw linawo na saya. Ti okay man lang to saya kadagsa ya. Sa iya lang yang augsaran. Sa augsaran niya to pwede ya eh. Oo, mga kursan to, kag mga isda na tayo kag may Ayun, di porma. Oo. Swerte, may puli, may putos pa kaya. Alaban eh. Masaya nga tayo, pareho nyo man maubos na. Putsan nyo lang. Putsan nyo lang na pareha. Ano na dinamon man. Oo man. Huwag dabi si Mayor Bijan Rey ka pang imbitar sa Aksyon Radyo mo. Why na siya gana ya? Oo, doon din nila pang Aksyon Radyo. Ba ilang da sa? I like to sang napatay nga amay nga si Mayor Jerry. Ito kayo po palanggay ito Aksyon Radyo ya. ya. Layo pa to ya. Why pagkari iyang dinagsa. Ang, yes, ang lubay-lubay sa kawayan nga. Pare, ang imo na din ako, coverage na diyo. Siya to yung remind niya. Oo, si Panoy John Ray, doon wala aw. Tamo kay pare John Ray man. Gapanago gani. Gapanago. Ang nasukot sa utang yung gapanago. Ayun, di porma. Nunuhon mo pa. Huwag gusto ka bitar sa aton. Sila kayo damo mo na makariiko sa iya. Damo na din sila sa kabayan nga daan da. Parinuno ba si makariiko? Parinuno, Parinuno mo bitar sa aton. Sila kita biya magbaliban. Ito naman si Laker Parinuno, ya. Wapo si Laker Parinuno na. Oo, kung kwaon niya tadi, sino kita magbaliban sinaman? Ay, gusto. May swerte mo, puli ka pa, may pinutos ka pagid, no? Si Parinuno nga, dalaan na tanan sa daan namon daw. Laban. Oo. Putsan lang na tanan Ay, si Kwan gali, si SC member Boy Grigas. Ay, oo. Sa dinasa gani, sa Kanlusong? Si Kawayan, Ayun, di porma. Ibi magalunan. Ibi ko sa Kanlusong. Ibi magalunan, Kanlusong ya. Sa Kawayan man gali siya. Di na sa gani nga barangay, si SB member Boy Grigas man. Wala na pari art, ni Aksyon Art tayo, pun klara yung gitna. Okay. May mga panagat man si Councilor Boy Grigas mo. Panagat sang? Panagat, nasang kwan bla ng pampball kapang isda. Nami now? Ay sus, namin na doon ang mga lokos nga lami-lami. Ayun, di porma. Ay kakatilaw sang lokos nga lami-lami. Ay, gani. Inanggagmay na sa lokos nga isaw-saw mo lang sa sinamak. Tapos ibutang sa ido? Ibira sa bahaw mo. Ibutang sa ido? Hindi, ibira sa bahaw. Sus, the best na Rex. Labas na yung lokos. Duway gig ko na katilaw Duway gig ko na katilaw. Hirap lang kayo magpadala si SB Boy Grigas aton kay patilawon ta kasang lami-lami. Ay, salamat. Masali ka nga, ay kalami. Ayun, di porma. SB, may lang ang pag-monitor kay SB Boy Grigas dra sa Banwas ang Kawayan. Kundi kung salang, yan ang Mrs. Alma mo, Mrs. Alma Ay, Grigas. Mrs. Alma. Grigas. May lang ang pag-monitor da. Yes, Saxon Rex, no? Sige lang kayo mapadala lang ko dira. Ayun, di porma. Hindi, amoy May isda ka lang, may manok ka pag inasal, no? Hindi ka pabi. Jesus. Toto Aldrin pa yan nga. Way ka to coverage sa Kwan? Sa Cadiz? Sa Cadiz, ano itong Cadiz, aw? Ano to, nagsaway ka to, imo man na daya Kwan da? Daway man, lain ng mayor, subong dang utod dya. Wala siya kapag-imbitar yung radyo, coverage? Ay, galing iti, Kwan man lang galing sa Bado man Sabado galing, no? Oo, daw ka budlay man Tiko Domingo. Kung Domingo, ti haratani. Pwede. Tiko Sabado ay kaso,
Sige lang ah. Bailang da siya. Ayo di purma. Yawat naman tadi ito. Bailang da siya na. Ha? Bailang da siya. Okay, basta may pasaguro ka maradmad, no? Way pa sa kamaradmad. Oo, basta may pasaguro maradmad nga amo nagdaling sitwasyon, no? Ti kamusta tong IDMU to? Ate daw halos na kompleto na ang mga nagsubmiter sila sining explanation. Kompleto. Tatlo gid sila? Hindi, may iban pa to. May iban pa to. Ako may apat iban sila pa to to. gali. Ang duty pagid gali to. Ang desk officer bala kag jailer, ang deputy kang chief of police to. Deputy kag ang killer? Hindi, deputy kag ang chief of police, ang jailer kag desk officer. Jailer gali, abi kong killer. Ayo di purma. Di nakasubmiter na sila, halos kompleto na ang nakasubmit. Ang iban to nakasubmiter naman sa ila sining written explanation. Di subok ang sitwasyon, Aksyon Rex, aral sa ginatawag nga evaluation process ang ginahimo karon sang IDMB, sang Investigation and Threat Management Unit, under sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Artillero. Tisiling ni Colonel Artillero sa akong interview nga after nga ma-evaluate ni kag maisa-isa pagbasa sang mga concern nga police nga ipadalon sa investigation. Most probably siguro Aksyon Rex Lunes isumiter ni sa kay Colonel Henry Viñas, ang ato sining City Director, ang mangin recommendation niya sa mga pulis nga ginpa-imbestiga ni Colonel Viñas, and the Colonel Viñas amo ang may authority kung ano ang iya sining medios posibles nga mahimo kung bala may ara pasakaan kaso administratibo kag depende man sa City Director kung i-recommend niya sa higher authorities ang PNP, specialmente sa Police Regional Office 6 under kay General Rene Pamaspusan kung ano ang mangin verdict sa mga pulis nga na-involved sa tong pagpalagyo sang apat ka mga priso. Aksyon Rex. Ang status ni Kulanag kapabiling nga station commander, ang Deputy Police Chief nga si Police Lieutenant Berhel Valdepeña ara gyapon na house sa headquarters sa Bacolod City Police Office kag duty status gihapon ang duha, ang jailer nga pero kwan lang nang ara lang sa police station. Ara lang sa police station, Aksyon Rex. Amo ni si Duty Jailer Police Staff Sergeant Eric Olvirio, ang desk officer nga si Police Corporal Orwayne Jade Nadado, no? So Lunes posible ang dress diriya sa patrol sa kunano man nga gid-explain dira lang sila na steady da. At steady ra sa gyapon duty lang sila. Duty nila. Hulaton ang main recommendation ni Colonel mas probably ni Colonel Benya sa Lunes kung ano ang sentensya sa Lunes na nigle? Sa Lunes na nigle mabalanta kati subong kina-evaluate na ni Lieutenant Colonel Artillero mo. So after evaluation may mo na sa recommendation, ipasa niya na sa Lunes sa kay Colonel Viñas. Kung anong desisyon ni Viñas, kung konbinsido man sa rekomendasyon ni Artillero, wala na problema, mabalanta na kung ano ang verdict sa mga pulis nga na-involve sa itong pagpalagyo sang apat ka mga priso sa custodial facilities sang police station number 3. Pamatihan ta si Colonel Artillero. Apat, si Kulanag, si Valdepeña, kag siyang jailer, kag siyang ano. So, later on, din-check namon ang ila, kuhaan ang ila attendance. Mamatang may mga duga nga din ba-explain. So, actually, hindi sila duga makasabot sa nila explanation. So, but sila nga sir, hindi pa natapos-tapos yung explanation nila sa iban pa? Oo, actually kahapon nakasubmit na sila tanan. So, gina-evaluate na pa na upod sa iban pa ng mga kuhaan, ng mga exhibits. Then, masubmit na kita sa report sa City Director. Kung mo sir, subong sir, bali, evaluation ang ginahimo mo subong sir, bali? Evaluation ng ilang mga explanation. After that, sir, ano matabo, sir? Evaluation. So, then masubmit kita sa official report na sa findings ng investigation para sa City Director. Okay. Then, it's up sa City Director, depende sa results ng investigation, kung ma-proceed siya ng administrative sanction sa mga nakita, pabis sa mga nakita sa mga lapses sa mga trokada. Okay. Ang status ng jailer kag sang desk officer, sir, aragyapon sa Station 3? I think as of this time, aragyapon sila duty gyapon. Duty status sila gyapon, sir. Si Sir...
Okay, wala pa man sila formally nasampahan siyang kaso administratibo ang sa ila is kriminal ang anay. Aha. Ang status, sir, ni Baldi Peña, yarag yapon sa HQ. Alam ko si Balita niya, nasa kuna yata, nasa isaw, personal, accounting unit. Sa region? Accounting unit. Sa region, sir? Hindi, dire siya ato sa city ba? Sa city? So, pro gadyo, tip sa yapon, sir, sa headquarters ka, na? Oo, sa on-floating status siya. Okay. Headquarters. So, most probably, sir, by next week, mabalata kung ano ang mangin recommendation ni city. Ay, actually, may instruction ng CCT director na HP daw pa kung anong pagkandak sa investigation. So, mga next week, makasubmit na tayo official report na. Sige. Aksyon na, Rex, si Police Lieutenant Colonel Ariel Alteliero, ang chief sang Investigation and Detective Management Unit sa PCPO, kamoy ni ang gintas ni Colonel Venyas na magpatikan sa investigasyon angot ini sa mga police involved sa sinipagpalagyo sang 4 ka mga priso sa custodial facilities sang police station number 3. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon, Eric Magmanuel report sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, launa 9 ng aton oras. May lang pag-monitor kay Michelle Rebellion Lumaygay Tirante. Nag-monitor sa Sininga Odto. Kag kay Tahyuna Roes Amar. Kag kay Humble Genesis. Action Rex, anong update sa jeep nga Granada, Burgos nga na-aksidente? I-check ta na Humble Genesis, ano yan? May lang pag-monitor kay Humble Genesis. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, kantuan tang balita gikan sa mga out-of-town reporters ta. Unahon ta na yung balita gikan sa siyudad sang Cadiz, supod kay Aksyon Roger Gotin. Ini may kangtanan sa doktor ho, ditinado sa kapulisan matapos nga hubog nga nagmaniho sang iya sining nga Hilux pickup. Kaginbungguan ng salakyan sang pulis. Yaring kauda sang report ni Aksyon Roger Gutin. Action Rex, ginpapahuay lamang sa kapulisan ng isa ka doktor sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility matapos nga naga maniho sang salakyan nga hubog kag nakabunggo sa nagapark mga salakyan sang pulis. Ang doktor nga ini, doktor ini sa sapat nga sa diin ginkilala kay Dolerino Baltasar at sa 62 anyos ang edad kag residente sang Divina Gracia Building, Lacson Street sa siyudad sa Bacolod. Suno sa report, ini siya ang nagamaniho sang isa ka Toyota Hilux nagalin kung tani sa may siyudad sa Sagay, magkapadulong sa siyudad sa Bacolod. May mga alas 11:05 takna kagab-igid lamang sang iya mabungguan ang isa ka Hyundai Accent nga nagaduag sa itom nga auto ini o kon brown nga auto nga ginaparanggihan naman ni Police Corporal Iris Bidado sang Purok Bumbahan, Barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz. Ang Hyundai Accent kakas sini ang bumper kag tungod nga yara sa impluensya sa makalubog nga ilimnon. Ini si Dr. Baltasar, ini siya ang gin-custody sang Cadiz City PNP. Posible karon nga adlaw mayara na pag hinunanon sa tunga sang pulis nga si Police Corporal Midado kag sa sini nga doktor agod nga ariglohon ang Davids. Wala man sang anano nga mga kalitan sa bahin sang personalidad tungod wala man ini nagabiyahe ang salakyan sang pulis kag wala man mapilasan ining doktor kundi gindala lamang sa Cadiz City Emergency Clinic agod nga ipa-check up. Wala sa gipanugutan sa advice si Police Lieutenant Colonel Robert Mansquito nga makadrive sa salakyan base kon madisgrasya pagid. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang balita sa Cadiz, kadtuantang La Carlota, naka-standby si Aksyon Percival Villamor. Karon nga adlaw gindala ang bangkay ni Mayor Luis Landone dira sa bahin sang syudad sang La Carlota. Di daw ginrekta sa munisipyo. I-check tabi kung din gindala kay gindala sining adlaw dito sa syudad sa La Carlota. We have Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Alas 9:30 sining aga sa Badong Adlaw, nakabot ang bangkay ni Honorable Mayor Jackie Halantone halin sa Bacolod. Kagari karon sa may gymnasium sa syudad sang La Carlota. Kaging buksan man subong alas 10:30 sang ining aga langgid ang public viewing. Kagari man ang aton katapo sang kapulisan nga deployment sa gate sang gymnasium sa pag-secured sang peace and order kag madamo man sang mga personalidad ang mga konsehal sang syudad sang La Carlota ari man dire. Nakita naton dire si Honorable Vice Mayor Dr. Rex Salandoon, kasubong man si Engineer Embultorio kag ang iban pa nga mga konsehal nga dire nagbuilog man ang bilog nga mga katapo sang pumuluyo sang syudad sang La Carlota sa builog sang kalisod sang pamilya Halandune. So ang bangkay o kon ang paghaya dire sa gymnasium masulod sa duha ka adlaw kag pagka-Lunes initon inisya pagdalon sa Bacolod City. So ang public viewing nagsugod kagina kag sa buwas ang public viewing sang bangkay ni Honorable Mayor Jackie Halantone. So live report kita gikan dire sa syudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa syudad sang La Carlota. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:15 ng oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. May lang nga pag-monitor kay Joseph Pacifico dira sa Banwasang San Enrique. Kay Toto Joseph Pacifico sa Banwasang San Enrique. May lang nga pag-monitor. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang coffee sang bugos nga barkada. Kag bugos nga pamilya, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Makarelax pa sa paminsaron ta. Kag wala pa nagakurog-kurog ang aton sining alawas. Kag hindi acidic. That is why Santon Plus Herbal Coffee Mix ang ginarekomendar ta sa inyo. Kag isa pagid ka produkto di Santon Plus Herbal Soap, ang habon nga pampakinis sang kutis, pampaputi, pangkuha sang punggod, pang wrinkles, pang kakasang pikas-pikas sa guya, pag kakasang baho sa ilok. Santon Plus Herbal Soap, mga kaksyon. No? Ginarekomenda ta sa inyo Santon Plus Herbal Coffee Mix para sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Kag Santon Plus Herbal Soap, mga kaksyon, ang habon nga para gid sa inyo. Isa pagid Santon Plus Herbal Oil, pampamanyos sa mga athletes na sakit ng lawas, tuhod, ang pusog-pusugan, ang dapa-dapa bangod sang puwerteng pag-ehersisyo. Mayo man kung kaysa ganun kay kasakitan man ang maangkon mo, pero kung may Santon Plus Herbal Oil, siguro madula ina, no? Santon Plus Herbal Oil para sa mga nagasakit ang likod na ipamassage lang gamay tapos banyusan sang Santon Plus Herbal Oil. Ang ining tatlo ka mga produkto sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Pagbalik
ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat
Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 23 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalaga. Sige ang iban pa nga mga talakayan pagkaronan tanay sa Aksyon Report sa Afternoon Edition sa Aksyon Firing Line kag sa Aksyon Night Patrol. Mapag-goodbye na kita. Salamat gid mga ka-aksyon sa isa naman kay edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life iga sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong mayong hapon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.